Kumusta naman mga pinalangga naton nga mga tagpalamati? Yes, welcome sa Lunes nga edisyon sang This is My Life. Hunyo 4 na kita tuig 2022. Aton man pagpangamusta sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton online. Nagaupod sa aton paagi sa ilang mga radyo, sa ilang mga lilisong 684 kHz. Yes, inyo kabus nga lagad si Tita Wilma makaupod ninyo tub-tub-tak na alas 3. Ara naman sa iton sini online, pagi sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod, Facebook page. Yes, ang aton man pagpangamusta sa inyo tanan-tanan dira. Na. Syempre magluwas dira makaupda namin kita via YouTube, no? Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Samon sini Facebook, samon sini website, pwede kita dira makabisita na login lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kami Transistor Radio Mandira, pwede natin mag-click, maka-updanay kita sa gihapon. Plus, pangababasahan, makita ninyo kang mabasahan ng mga dalag ko ng mga balita nga matipon sa amon sa News Center. Siyempre, sa Facebook page ng Action Radio Bacolod, This is My Life, may chat room. Updanay kita, na pwede ka mo dira maka-share sa inyo sini mga reactions sa karon inyo man mga opinions angot sa aton man ipaambit sa inyo sa karon iya nga kahaponanon. Mabugnaw nga kahaponanon tungod maulanon ang aton kahapon ang aton sa ni panahon, relax lang kamuda pawo ka na bala. Pwede ma-like natin kag ma-share. This is My Life dira. Pwede pagyan ang aton siniiban nga mga public affairs program dari sa Action Radio Bacolod. Magluwas na ang mga matipon from time to time nga mga dalag ko man nga mga balita sa amon sa News Center. Paki-like at pag-share. Dala ng amon sa mga news flash kay mga breaking news dira sa inyo. Nga mga pananawan paagi sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Aton sini mga matahom nga mga dramas. Halin sa aga tubtub maghapon, pwede na kita magkapamati dira. Click nyo lang na kag pwede naton man malike kag ma-share sa aton bala mga kapamilya nga ato sa mga malayo nga lugar na pwede naton ina mapaambit dito sa ilang mga matahom nga drama nga sa diin sa tion sang ila sini nga pagpulo-pahuway, relax, off duty nila, magkapamati sila sang mga drama diri sa atong lugar nga makabulong man sang ila sini kahidlaw. Diri iya sa ilatag sa kapamilya kag sa ila man mga abyan sa aton diri. Gani sa kutuman sa malabutan sa aton pagpangalagad karon nga hapon, matulutugnaw kag mabulubugnaw mga seniors, kamusta? Maghalong-halong kay basi mapiskan sa ano tawi. Mapiskan kamo sang talitiw kun mga pag-ulan-ulan ba. Kay so far sa nakuha may naton sa pag-asa ining habagat nga ining southwest monsoon. Nagapadayon siya sa pag-apekto sa nakatundan nga bahin sa Northern Luzon. Kaglapta-lapta man nga mga pag-ulan, didto ma-experiensyahan or gina-experiensya sa bahin sa Batanes kag Cagayan. Ina sa weather forecast sang pag-asa sinigila mga aga na kag may magalumon nga kalangitan nga may mga panag-guob sa amo iya mga lugar pero ti alerto man sila sa mga posible mga pagbaba kag paglandslides nga resulta man sang panalagsa apang mabasko nga pagbubos sang ulan. Dinhi naman sa aton may ara kita pagulugalom tubto magalumon nga kalangitan. May arang panalagsa nga pagtupas ang ulan, ina naman tungod sang localized thunderstorms. Ina iya, tiga kita mo, gulpi lang siya yung tak-tak-ta, dugay-dugay puswak ang ulan sa aton. Amoy nang halalungan, ha? Gani, relax lang dira. Mga palangga na ito nga mga katag palamati. Anyway, sa inyo naman mga greetings sa mga radyo, ara lang aton sa ni text hotline. Again, sa aton sa ni text hotline, 0963-757-0874. 0963-757-0874. Kag magluwas man sa karon iyang hapon ang aton ilingaw sa inyo ang sulat. Dinatong sulat nga atong pagbasahon sa inyo palamatin-an sa sini iya nga hapon nahanungod ini sa
ah, problema sang isa ka bana sa iya in-law na naman, Tita Wilma, oo, kay daw, hindi, may arigin, may makarelate gini nga mga istorya mo, basta mga amo na bala. Paghangop mo, pasensya mo, no? Daw tanan ginahatag mo na, pero daw ginatakos, ginang pasensya. Ay, baluon na ton karon ang ginpadala diri nga istorya, malipot mo lang iya nga mensahe sa iton sa messenger, pero problema para sa iya na hibaluon naton ina karon kung ano bala ina. Ayton man tag sa ka zodiac sign para sa itong tag sa ka horoscope karon iya nga adlaw bantayan man lingaw-lingaw man lang ning tuod sa lingaw-lingaw man lang ni tuod sa aton adlaw-adlaw pero makapatay gid sang oras samtang ara kamo dira iya nagapulo pa huway kag nagasulusandig naga-relax ilabi na sa aton mga seniors na sa mga salaligan sa sulod sang aton panimalay sa mga tita kag titos lole kag lolo kag magluwas sina mga papa or mama nga ara sa balay wala trabaho no kundi kamong in charge dira sa mga luluton kag hilimuson mga lalabahan dira kag alerto bantay man sa mga kabataan mga anak hindi gid magpasaway kag mag sulay-sulay sa ulan kay kabudlay gid kaayo na ay launa 48 Action Radio Philippine Standard Time ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon ano Tita Wilma hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated no coated iya sa kalamay may ara nga coated sa chocolate ang iba naman in the form of peanut butter wow namit gid yan no lain-lain nga klase may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton may ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton. Nagapataas pagid sang aton energy. No, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy. Ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo. Nagapaabtik pagid sang memorya. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa no kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kun ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga
ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaonsang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman beauty tips na para sa inyo. Ang mani as in very very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa amo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang manite. Subong nga hapon ang manibaw para sa aton tanan. Ay launa 54 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton nanay Dr. Pinoy Squalin. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon.
Okay, sa mga naka-online man naton dire nga mga kauturan, about it. Okay. Sa mga naka-online naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati, hi and hello lang sa inyo. Happy Monday! Pamo kay na bala Tita Wilma. Kay Ma'am Ana Sinuro gaula na gito ya. Ma'am Ana, mayong hapon lang da sa imo ana. Kay Ma'am Ana Sinoro dira sa La Carlota. Ada man gapud sa etong sa sining hapon si Ma'am Inday Blaza. Ma'am Inday Blaza, good afternoon. How are you? Na. Kay Evelyn Ford Hog, na. Ano naman inibawgin sugata mo man si Tita Wilma, na? Ara may nakasulod nga hindi amo sa aton nga chat room. So sa aton dira mga naka-chat or yes, ara sa aton online halong-halong lang kamo dira, ha? Okay, Ana Sinoro, maayong maulanon nga hapon. Action, Tita Wilma. Okay, Ma'am, thanks for the heart. Juvie Monares, good afternoon, Tita We. Yes, kay Ma'am Ana Sinora. Jeannie Tuario. Yes, sir. Miss Jenny. Yes, Miss Jenny Tuario. Salamat, gid kag. Yes, salamat for the 75 cents nga send mo for sending Action Radio Bacolod sang stars. Salamat, gid, ha? Good PM tamiyaw ko Dexter, si Ryan, si Tenten, Ashley, Aika, kag si Papa, kag Tuto, halin kay Mama Tarsing sa Maaw. Tarsila Costales, na? Mama Tarsing Costales, dire sa Maaw, maayong hapon lang. Sa Barangay Lagran, Hala, Carlota, sa Pilar Compound, mayong hapon man. May bagyo bala, Tita Wilma? Wala man. The Southwest monsoon, habagat lang na, ma'am. Diri sa aton, it's because ng localized thunderstorms, na? Ati Wilma, hidlaw man ko ba? Si Tarsing gali asa Maaw. Man gani na ano ko gani ma'am pag na message mo. But anyway, thank you, Gid. Jobert Melgar, pa shout out tita sa family Melgar. Salamat, Gid. Eden Escosora Divina Gracia, Tita We, good PM. Greet ko lang sa only one girl kong anak, si Jeline Divina Gracia. Congratulations with high honors sa NOHS, Negros Occidental High School. I'm proud for you, anak. From Mama Eden and Papa Glenn. Kag sa mga magulang, sa kay Glenden, Junjun, and Gleneden o Barangay Tapi. Amo ginaya ang mga mahambal tagin man kung ano ma-achieve sa nga mga bugalon kami iya nga mga ginikanan. No, di ba la? Mama na Sinoro, Villa Caridad ko na sa La Carlota. Sila ni Mariz. Yes, si Sarah, si Flor, si Diday naga-monitor gid. Okay. Thanks gid, Ma'am Ana. Wow, nice looking, Tito Weba. Thank you, good ma'am. Good PM, ma'am. Happy Monday. Good PM and happy Monday. Ari present naman kami diri sa Myselin Homes, Tito Wea. Ari kami ni Daytel Maiguico, ni Lydia, ni Bibing, ni Jennifer, kag Mercedes Lambert. Stay healthy always and God bless you and your family, Tito We. Yes, Ma'am Virgie. Ikaw man kamo man, di ba la? And thanks for the love and the prayers nga ginapadala mo diri sa Action Radio, ilabi na kay Tita Wilma. No, mayong hapon kay Dennis Tabianosa sa La Carlota nga monitor man. Pamati lang ko Radyo Action, Tita Wilma. Ara sa onless na chat room, pamati sa radyo sa mamati. Okay lang, Ma'am Ana. Thank you, Gid, na. Rosemary Tim, hello. How are you? Na? Afternoon, Tito Wilma. A blessed Monday, biskandamo. Ta problema, ginatubang. Pero life must go on. I agree with you, Ma'am Rose, no? Life must go on gihapon sa help ni Lord sa etong tanan. Ginatamyo ko ang tanan nga nagapamati sa Action Radio. Ilabi na gid sa akon, Mama Sana, kag Sis Iris nga naga-monitor gid sa mga programa sa Action Radio. Ang nagatamyaw, Rose ni Asang Isabela, maukod nyo nga tagpalamati. Salamat kay Tita Wilma. God bless us all. Thank you, good. Yes, ma'am. No matter what, amo na siling naton, ano man nga unos nga mag-abot sa iton kabuhi, padayon lamang kita. O, diba? Tita Wells, mayong hapon. Amo lang ni ang makalingaw nga programa kada hapon sa ako ng kasaysayan nga imo mabasa. Salamat gid. Pedrito Barrientos, madamo gid nga salamat. Tawil matamyaw ko si Nanay Auring kag Tenten sa Merced. Okay, batian nyo na greetings ni Nanay ni Mama Tarsing, ha. Good PM monitor lang sa Binalbagan. God bless. Yes, kay Jose Moncal Terilla.
Kay Inday Stephanie Helia, Tita Wema yung hapon. Tamyaw ko Family Helia diri sa Barangay Canroma, Pontevedra. God bless always, Tita, and more power. Yes, thank you for the prayers and the love you sent. Inday Stephanie Helia. Ginny Tuario, gapamati kami adlaw-adlaw sa imo. Tagalalagsan La Castillana kami. Wow, salamat gid sa mga tagalalagsan, no, sa La Castillana. Salamat gid. And Serge and Inday Jen, salamat again for the stars you sent, no? Kag dito sa umamabot ang signal Action Radio, sayang nami tani mamati. Sige, pamati lang daa. I'm sorry, sala man ni ang nag-pop up sa akon cellphone, no? But anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Okay. Balikan ta lang kamo naman dugay-dugay, ha? Relax lang kamo dera. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya kaya tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy!
Tita Special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Bongbong Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero hindi Ikaw, gali. sila, ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, Malaka- pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action doors, malukas ang dugay na, si Bonggets. Si Bongget. Bibi. Tika, close yun. Huwag kang Oh, close ka mo. amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo Oo, siya kabalo, Close close kami. oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas pang-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo. Uy, hindi mo ko pwede tawag. Action na action na Radio Philippine Standard Time si Tita Wilma magpadayon man. Pasiplatan ko kadali ang aton tamyaw lang ko na tita. Sa family Arquelita, kag Duga-Duga, kag Lion family, kag Cantela family. Sa inyo tanan mayong hapon, kag sa mga taga Kalumpang, Gilungan, Kawayan from Pens. Salamat gid tita we. Kag maayong hapon, 8501, madamo gid nga salamat. Good PM tawe talagsa nga pagtalithi ang panahon di sa tapas. Nakaradyo na naman ako. Abot ko 6609. Ma'am Lani Heromiano. Yes. May damo gid nga salamat. Bisan wala ka naka-online ka, balugid kung ara ikaw sa imo radio nagaupod tag sa iya kahapon. So thank you so much. Hello Tita. Good PM afternoon. Please greet kay Baby James July 6. Happy birthday from Ronaldin Dinoy. Okay, that will be on Wednesday. 5842. Okay, kay Girom Dera, no? Kay Girom Dinoy, maayong hapon lang kag salamat din. Alas 2:09 na Action Radio Philippine Standard Time, hambal ni Inday Alma Gonzalez position tawi peanut brittle pa. Namit ng peanut brittle, na? Especially from Baguio. Yes, Miss Alma, thank you, Ken. Mabasa na si Tita Wilma sang sulat, pare karon niya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sa kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang atong tagpadala sang sulat sa karon isa ka ba nga nagaproblema sa ila sitwasyon sa pagpangabuhi. Nagapatawag siya sa ngalan Dudong. Kag ang mensay ni Dudong kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan-tanan gid nga nagapamati sa programa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Wala man ako nagatanaw sa FB Live, pero sa imo messenger ko lang ginpadala ang akon problema. Tagua lang ako, Tita Wilma, sa ngalan Dudong sang Bacolod. Natungod ini sa akon pagpangabuhi. Parte sa utod sang akon asawa, ang magulang niya nga lalaki. Tawga lang kay George. Actually, Tita Wilma, medyo manabaw man lang ang rason. Pero makaileritar, kag makapasanting sang dulunggan sa pagpamati kon kisa. Kay abi mo kun ano,
kami ang tag-iya sang balay, pero siya pa ang mas maisog sa amon. Hindi ko lang mahambal sa asawa ko nga nagakabwisit ako kay manong niya George. Abi mo pagid, Tita Wilma, sang nagpasimento ako sang balay, ano ka man imo ya nga butangan niya sang iya ngalan? Ganing ginhimo ko, gin-erase ko. Ang hambal niya nga ako no, ginpanas ko. Siguro, akig ako sa iya, hambal ya. Ang hambal ko naman, kabalo ka na sina. Amo nang ginawayan namon, Tita Wilma, sa isa kangalan nga nasulat sa pader sang balay. Ang isa pa, hindi man ko gusto dumdumon gyud ngang asawa ko nagasunod-sunod lang sa gusto sang iya magulang. Kabaluman ko, Tita Wilma, nga makabuligid man ang iya magulang sa amon, pero hindi na husto ang nagkakatabo. Pero sa isa naman kabahin, daw nagagwa bala nga ako na lang permi ang kinahanglan nga mag-adjust sa ila. Kakapoy, Tita Wilma, kag kun kisa daw malupok ang dughan ko kun magbatsyag ko sang kaakig, nga hindi ko man mapautuwas. Anong maayo ko sini nga himuon? Alang-alang nga kami ang mahalin sa balay, kay amon iniiya balay. Diri lang kutob, may damo gid nga salamat sa pagbasa, Dudong sang Bacolod. Okay, sa itong sinitag padala sang sulat sa sininga hapon nga nagpatawag kay Dudong. Maayong hapon sa imo kag madamo gid nga salamat. Sa nasiling na naman ni Tita Wilma, suliton ko na naman. Kabudlay nga sa isa ka bubong, pila ka pamilya ang nagainupdanay. Maayo lang kung isa lang ka mo ka pamilya upod sa mga utod mo, no? Ginikanan mo kag mga utod mo, okay lang. Kay daw ang konflikto, daw ang problema, daw okay lang kay mga utod, magululutod. Pero magsiling na gani nga sa isa ka balay, may isa, may duha, or may tatlo ka pamilya nga nagainupdanay, hindi na maayo. Bisan anhon sang ginikanan, may konflikto gid nga magatuhaw. Kay nga, may nakaimpon na mo, no? May nakaimpon na hindi na makontrolar sang ginikanan ang ila sini kabataan. Bisan nga nagapamati, pero may nagalisik gid nga amo ang ginahalinan sang indi pag-intyendihanay. Sabahin mo naman, Dudong, no? Sabahin mo naman, Dudong, ang problema ang imo bayaw nga lalaki. Magulang sang asawa mo, nga gintawag mo kay George. Ano dong? Mabudlay tungod nga siya among naglumon sa inyo. Na? Imo na iya kaugalingon. Imo na iya kaugalingon nga ginharian. Nga wala sang may makahari dira kundi ikaw. Pero ang tanan, no? Kung may konflikto or may gamay nga problema, pwede ina marisolbar. Di ba la? As always nga ginahambal ni Tita Wilma nga sa pagresolbar sa isa ka problema, hindi naton pag-ipaagi sa makahas, kundi sa maalumanay. Maayo nga pagsugilan nunay, no? Para mangin maayo man ang pagtamdanay kag pag-inupdanay. Amo nagbaling hambal naton nga dapat ang pamilya, hindi man siling kung magpangasawa ka or magpamana ka, hindi na ka mo pasilabot iya sa pamilya sang asawa mo or sa pamilya sang bana mo, hindi. Kay kinahanglan man naton gihapon ang magpakigbagay sa ila para mangin manami ang relasyon sang tagsa-tagsa. Big family ang total na. Ang total niya is big family kung naghang panay ang pamilya both sides na manami batyagon. Pero
Kung may komplekto, jutay nga lagtik insultuhanay, di bala? Pabati-bati sugilanon nga ina kung kaisa palabay-labay malang na istorya, palabay-labay lang na nga mga tinaga. Pero kung pagsulod sa pensa diretso sa balatyagon, ma-offend si balatyagon, may matransmit nga message sa ulo, may lang kung magdiretso sa piyak nga dulunggan, pero may i-transmit gani ang aton balatyagon sa ulo, tang ideya nga hindi nami problema gid, right? Nan. Amo na siya. Kag sa kaso naman sang bayaw mo dudong. Ahay. Kanabaw ko lang gamay na lang na. Amo lang na dudong gamay man lang na titawi. Paamo mo lang naman sinisay mo tawi sa imo ho. Pero sa akong kabudlay kay nga ako ang nagapakigbagay. Akon puluyan ako pa nagapaayon. Yes, naintindihan naton ina. Pero kung ikaw nga naka-intindi sa sitwasyon, ang pagpaumod hindi malain. Maayo ang tawo nga nagapaumod kay nga magaayuhan siya sa ulihi. Hindi lang siya pagsapaka, hindi mo siya pagpatulan kung ano man ang ipanghambal niya. Kung pwede man lang mapaligad naton or pwede man lang nga kung ano man ang mabatian ni tuo nga dulunggan na kung ano mabatian ni tuo nga dulunggan di na pagpahapita sa harta palutsa na lang sa walang nga dulunggan muna silang pagpaligaro na lang alang-alang man sa imo pagpangabuhi o pod kay misis nga iya utod kag dumdumon mo siya amo ang nagsulod sa inyo pagpangabuhi dapat siya amo ang mag-a-adjust, hindi kay ikaw. Ipa-intindi gamay kay misis ang sitwasyon. Nga, bisan may dako siya nga kontribusyon o kung dako siya nga bulig para sa inyo nga makapiyan-piyan na para sa inyo panimalay, hindi inabuot silingon nga tungod dako or let's say gamay or dako ang iya ma-contribute sa inyo pagpangabuhi siya na magahari sa inyo hindi gihapon pwede ina. Tanawa lang balatuto dudong na sige lang, magpaubos ka lang kag magpaumod ka lang. Pero kabalugid ko kay ti tao lamang kita. Ang tanan may katapusan. Di ba? May limitasyon. Nga kung maglabot na gani sa pinaka-peak ang imo pagpasensya, ang imo pagpaumod, kung maglupok sobra pa sa bulkan nga magwasaag. Pero mahimo mo ina, makapaumod ikaw, makapaubos ikaw, kun ara honan. Kun ara lang kita as always, nag-pray sa iya. Na, Lord, bo tagai pagid ko duga nga pasensya, gai pagid ko sang pahanunot sa akon bayaw nga ini, nga daw patulan ko na gid. Ikaw lang gid ang makabulig sa akon, Lord. Na tagaigid ko good heart nga magtawhay lang perming akon ulo kag dughan kag ginapangamuyuan ko man siya na pangamuyuan mo siya nga kabay nga marealisar niya ang sitwasyon nga hindi siya ang dapat masunod sa sina nga balay tungod nagapasilong lang siya na nagapasilong lang sila hindi pwede nga silang maghari sa inyo puloy-an. Tandaan mo lang to ang tanan nga nagapaumod ginagrasyahan sang Ginoo. Tandaan mo gina kung mangin let's say kung medyo sulusubra na kung mga tigulang tapa kung maglapaw na gani ano gani kung magsobrang sa gantangan kalison di bala pero kalison sa hinay kag maayong nga pamaagi na tinguhaan mo nga ipaagi ina sa maalumanay nga pagsugilanon kag kung feeling mo pag-istoryahan na ninyo, doon siya pang manginit, doon siya pang maisog, pasensya ino, pero pasensya ino, mga na bala, ikaw na ang nagsulod sa panimalay ko sa pangabuhi namon, ari ka di sa amon, pagkatapos, nami atan istoryahan daw, ikaw pang maisog, hindi maayo, pero cool ka lang sa gihapon dong, na, sana silin na naton, hindi kaya gihapon, magpatol sa iya, kabudlay kung kung may kaaway may kalain sang buot kabughat kabugat ihulag na kabugat ihulag kag jutay tiklo nagapanginit ang isa kag isa ti ayan sa ulihi wala sang dapatay sang kamot dira hindi naton makontrol ang tanan
Na. Ay, ho. Kag kun daw mabudlayan ka nagkit, ara pang ginikanan sang asawa mo? O kung may tiyo or sino man nga elder sa pamilya nga pwede bala makapatunga na makapatunga kag magpa-inchendi sang sitwasyon. Pangayuon mo gid ang bulig nila para nga sila or sinuman ang magkapa-inchendi sa iya nga salang iya ginahimo. Bottom line is tinguhaan mo nga makaangkon ikaw sang unending patience na maangkon mo ina pagi sa pagpangamuyo as always nga ginambal nato na kag pagkatawhay kalinong sang imo balatyagon daw kabudlay gid ang kuno ng kalinong matawhay nga dughan kag pahanunot na ang imo sinipasensya na hulag ka lang ya suno sa imo na intyendihan nga maayo nga wala ikaw sang may ma-offend kag wala ikaw sang may masakit nga balatyagon kag wala sang makakita sa imo sang masilingaw lang hindi ka kakita away na bala hindi ka mo magginamo na kontrol lang kaugalingon, self-control kun baga, na? Kay nagapati ako nga mahimo mo gid ang tanan nga ina. Wala imposible dira. Nagapati gid ko na nga mahimo mo ina. Kay nga ara sa imo ang spirit of understanding. Kung basta may ara ka espiritu sang paghangop kag pagpaubos, ang Ginoo magatamod gid sa imo kag magagrasya gid sa imo. I-pray mo siya, istorya habala si misis na tungod sa problema mo sa bayaw mo nga ina. Kay kung nagasunod-sunod lang siya sa gusto sang iya magulang, siguro kung istoryahon man niya ang iya magulang, maintindihan man sang iya magulang. Istoryahon lang para mangin maayo ang tanan. Ang ako lang gid mahambal sa katapusan, hindi ka magdula sang paglaom na tungod sa sitwasyon mo nga ina. Kay hindi na matapos siya nga siling ikaw mabiya sa inyo pulo. Ay hindi, imo na iya balay. Sa gamay nga bagay nga naglabot sa punto nga nagamuto kay nga may gunat na mo, may mga gagmay na bala nga mga hitabo nga wala na resolve. Amo nang siling ko sa inyo, masiling nga i-ignore ta lang gamay nga problema. Dahil lang na maligad lang na. Kagamay sina nga bagay, mga amo na okay lang na siya. Pero sa tuod lang ay nang mga bagagmay nga mga bagay may impact ina sa mga natungdan. Either nga ang isa magkapaiway, ang isa magatanom amat-amat sang dumot sa iya dughan, magatubo ina nga dumot sa iya balatyagon until such time nga ma-develop ina into anger. Kung may kaakig na siya nga nabatyagan sa imo, gamay lang gid nga mabatian or gamay lang gid nga makita sang iya mga mata, manginit ina siya. Until such time nga madugang nga sa wala pulos iya ay nagsabtanay na kag nag-ilinaway na. So, hindi na natin pagpalabuton sa amo sina nga sitwasyon dudong, na? As much as possible, kung temprano pa masulbar ang problema, mas manami. Pinakamaayo, pangamuyo kay Lord, no? Tagaan niya ikaw wisdom, tagaan niya ikaw guidance, kag kung paano iplastar ang tanan, agiyahan niya ikaw kung sino ang palapitan nga makabulig sa imo para ma-resolve inang problema mo. Nami ito ang pagpangabuhi nga maayong pagtinamdanay. Kay nga may pag-anggaanay, may pagbinuligay, kag ang gugma magapadayon kag nagatubo, nagalambo sa sulod sang panimalay. Tungod nga may Diyos nga nagapatunga sa aton. Tandaan lang nato na, kabay pa nga sa nahambal ni Tita Wilma, makabulig ina sa imo, dudong, hindi magdula sang paglaom, kabiga lang nga gamay, experience ko lang ni, ma-overcome ko ni, ayuhay na kami ni Bayaw, ngita paagi, kay ginatagi na sa imo nga problema, bot silingon, kaya mo. Kay wala sang problema nga wala solusyon. Kag wala man sang solusyon, di ba law? Wala sang solusyon kung wala problema. Tandaan tagid na ang pagpangamuyo ang muginang pinaka-liabe sa tanan. So sa liwat dudong madamo ging salamat sa iban man naton dire nga mga kauturan nga nagapamati via radio or pagi man sa iton sa ni Facebook Live. Pwede man ninyo ma-share ninyo mga istorya na pwede ninyo mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse Wilrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City.
Kung hindi naman, pwede nyo ma-drop by diri sa station. Hindi gani sa aton personal account kung may FB account ka mo. Pangitaan nyo lang sa Facebook, Wilma Antupina Sugaton. Hindi gani sa aton Facebook account, or sorry, sa aton Facebook page, no? Action Wilma Sugaton. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Kay Inday Delcel de la Peña dira. Inday Denzel, na mayong hapon lang dira sa inyo ni Nunoy, sa inyo man kabataan. Magkabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Okay. Hi. Ara si Inday Wilma Inocencio Cabarles ng Isabela, no? Salamat gid mayong hapon sa imo dyan, sir, na mayong hapon kuno tawel. Agree gid ko tawe sa mga advices mo tanan. Ma'am Virgin, thank you kid, na. Mayong hapon Tito we, monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon, DSB. Ray Flores Barrioga, mayong hapon sa imo, sir. Salamat gid. Okay, Homa Lumina, good afternoon. Good afternoon, Ma'am Wilma Sugaton. Ari lang di sa Tangob. Gapili tawgi si Mac, si Mariel, si Lenting Mariel, tsakto na. Emilia Hipunia, salamat gid sa imo. Ayo. Sara Reyes, kamusta lang sa mga taga-Caridad, La Carlota City. Ma'am Sarah, thank you gid. Good afternoon, Ma'am Wilma, watching live, Kilanteng family, Hoxton family, Gonzales family, Alda Mar family, from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Rosaleo de Luz Reyes, salamat gid. Tita we, wala na bityan ni Sarah pag-wait mo. Wala na batian, kay bago lang siya nag-abot. Okay, salamat gid. Kay Sarah, dalin kay Ma'am Ana, salamat gid. Good afternoon, Tita We. Pag-greet lang kay Chay Inday or Chay Buday Pilingon sang purok may gugmaon. Hi, Barangay Tangob. Thanks, Tita We. Wow. Flowers, the love, kisses, prayers. Salamat, gid Inday April Joy Gaston. Bawa katunog-tunog sa akong monitor. Kag kay Sir Rufino Era Gabino, tamyaw lang ko kay Rosana Birao, sang Purok Kamunsil, Barangay Bata. May ginagreet na si Sir Rufino. Sir Rufino, dira sa may handumanan, salamat gid. Kay dira sa may Purok Kamunsil sa Barangay Bata, kay Rosana Birao, mayong hapon, halini na kay Sir Rufino Era Gabino. Okay. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my niece, Maria Cristina Malaka. Belated happy birthday. Thanks a lot. God bless you and your family circle. More power to ARB. Yes, Ma'am. Thank you, Gid. Thanks for the kisses, the prayers, the flowers, and the love. Thank you, Gid, Ma'am. Okay. Nico Nitawe, nagaulan diri subong sa amon sa Barangay Can Roma, Pontevedra. Okay. I am watching. Stay safe and good health. Jenny Tuario, na gapamati kami adlaw-adlaw sa imo taga Barangay Lalagsan, La Castillana kami. Yes, salamat gid. John Sir na. Okay, salamat gid. Dali lang gid ha. Mayong hapon. Ara man si Inday Ronnie Trava. Salamat gid relax lang kamo dira kay balikan lang kamo karon ni Tita We. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible, wala mo pa na ibaluan or wala ta pa na ibaluan angot kay PBBM or President Bongbong. Standard time, padayon man siya, Tita Wilma. Kay hindi at Tia Kim, mayong hapon lang da sa imo, no? Good afternoon and thank you, Gid. Okay, si Sir Rufino Eragabino, si Cathy Veer, salamat man. Kay Eddie Laos, no? Ari lang kami Japo ni Nanay Isabela, monitor sa Victoria City. Happy Monday, Tita. Okay, salamat gid sa imo. Kay tuan tayo na pilaman ka mga mensahe iya sa iton sa niya text hotline, sa mga nagpadala sang ila sini mga opinion na tungod sa aton sini letter sender. Hindi hambalang diyan ni Sir Rufino. Sa sender, be humble and patient always. God will guide you always. Thank you, good sir, para sa aton sinisender, di ba? Siling naman ni Ma'am Virgil Pinda, agree gid ko titawe sa mga advices mo tanan. Salamat gid nan. Kag okay na. Siling ni Ma'am Ana, sa sender hambalun nyo lang sang mahinay sang asawa mo at hagan mo o kung paathagan mo ang asawa mo kag paathagan mo asawa mo na kag ipangamuyo mo ang problema
natungod sa utod niya na pangamuyo gid kag ibitaron gid nga may kainit o kon ang kainit sa bayaw mo paumod lang paamod gid no paumod lang sakto gina ma'am why ka gid perdihon kung kabalo ka magpaumod di ba la sir Sir Rufino yeah okay sa ato naman text hotline siling din ni di na to di hi, dali lang gid. Kay keypad ko yung cellphone. Dali lang gid ha. Tsakto kagid tawe. Siling ni 6609. Kay kami nga mag-asawa, amo man na, nga daw ginadaog-daog sang una. Hindi man sa hinambog, nag-uluswag ang pangabuhi ta. Thanks and God bless lang sa tanan. 6609. Sakto na. Basta kabalo ka magpaumod. Pati lang. Paumod kag pagpaubos. Diin gina mapadawlong ang tanan. Kaayuhan. Hello, Tito We. Good PM. Para sa sender kay Dudong, istoryahon niya ang asawa niya. Kag ang asawa niya ang mapainchinde sa utod niya para hindi magamo. Kag tama gid si Tito We nga magpaumod ikaw kay ang mahal nga Dios nagatanaw sa isa ka tawo nga mapainumuron. Correct. Be pray or pray always from Cecil Sang Isabela 9246. Salamat gid. Tawe si Laila naman ni taga kaon ko di subong Santol SN2L Santol ta kag volume ginaiya ang radio. Ay nga mga anak kamo ko nag-text kamo na iyang radyo ko basta imo na ta program kay kung sige ko tulog kun udto ba gadabyan na nagigota. Thanks gid ta sang imo pagbasa kindly with my family. Alia family Villar, Balagose family Feria diri sa may barangay Minuyan. Ta basta may load lang ko. Maka-text gid ko sa imo. Okay, kun wala, greet mo lang ko ta ha. Pamati lang ko di. Okay, 7630. Bisan hindi taman ka mo mag-greet adlaw-adlaw kabalugid ko nga ara ka mo. Hindi ka mo maka-text kay Tita Will, makabalugin na as Tita Will. Nga ara gid ka mo as always. Ana? Hot alas 2:39 na Action Radio Philippine Standard Time. Katuan na naton ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero ang this mine, happy birthday sa mga nagasaulog sang ila birthday today. Yes, sa akon madumduman ang akon sini teacher during my college days na kay Sir Efren 1C, no? Kay Sir Efren 1C, happy birthday sa imo, sir. How young is you na? Yun mention niya to kagabi ba? But anyway, sir, thank you so much gid na. Kag happy birthday to you. Wish lang kita more years pagid, more gifts of life and good health for you, na? Kag yes na ginagwit man ni Ma'am Elizabeth Malacca ni Ma'am Elizabeth Gamalang yasin hinablos nga si Maria Cristina Malacca sang belated happy birthday. Sa iba naton nga mga celebrators for today, happy birthday. Yes, sa mga mag-asawa man dira nga nag-celebrate sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary and God bless. Horoscope na kita. Okay, para sa Lunas naton nga horoscope, Hulyo 4, tuig 2022. I know naman ang inyong horoscope for today. Kinahanglan, disiplina sa kaugalingon. Tungod nga, mainit ikaw sa paghigugma. Paamo kay na bala. Yes, Cancer mo na ambal sa ngayong horoscope po. Mainit ikaw sa paghigugma. Tunan mo, kag paminsaron mo gid sang maayo ang mga bagay-bagay antes ikaw magdesisyon. Hindi ka gin magpadali-dali, hinay-hinay lang. Kag subong adlaw posible makabaton ikaw sang balita. Cancer, maswerte nga mga numero 4, 5, 32 kag 42. Ocean blue is your lucky color. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, hambal naman sang inyo iyang horoscope.
kung pwede palang karon nga adlaw kontrolan yung inyo kaugalingon nga hindi mag-init ang ulo nyo, hindi ka mo maging emotional, kay nga bodamo gid ang trabaho nga igatambak sa inyo. Si kinanglan kulang na subong mo kay gayon na ini nga mapakita mo subong ang imo abilidad sa imo superior o kung sa imo man boss. 5, 7, 13, kag 31 mga maswati nga numero, Tangerine is your lucky color. Kadtuan na ito ng mga zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setiembre 23. Virgo, bisan masakit sa balatyagon mo, na? Kontrola ang kaugalingon mo sa gusto mo baklon tungod ginakulang kagidya sa kwarta. Hindi pagpilita, na? Para wala problema sa uli. Virgo, mga maswati naman ng mga numero 18, 19, 33 kag 42. Yellow is your lucky color. Sa mga Libra, yes, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Aba, titay Miguel Libra, pwede ikaw makalingaw-lingaw karon nga adlaw. Kung may imbitasyon, batuna, hindi pagpaligara, para nga makapaliwaliwa man ikaw. Yes, Libra, mga maswati nga mga numero 9, 13, 37, kag 38. Maroon is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktobre 23, tubtob. Nobyembre 22, sorry. Oktobre 24, Scorpio. Tubtob Nobyembre 22. Na ano man matatawi, 4 na pro. Ay, mga Scorpio. So, sa inyo horoscope, likawin nyo gid nga mag-init ulo nyo sa bungadlaw. Kinahanglan, cool lang. Tungod nga at tama kabagsik sang ikog sang mga Scorpio karon nga adlaw. Gani, relax lang. Ay, mga Scorpio, 4, 10, 33, kag 40, mga maswati nga numero, Scarlet is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, Sagittarius, maswati nga, mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Sagittarian, sa imo or sa inyo horoscope, hindi nyo pagpawalai ang dako nga responsibilidad nga gintugyan sa inyo. Kag kinahanglan sabton man ang desisyon nga ginhimo mo. Maswati nga mga numero 2, 7, 17, kag 35. Mga maswati nga mga numero, Aquamarine is your lucky color. Pila pa lang ina sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Relax, si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng mga ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, ni mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Aryo, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. sila? Ano? May mga closest, ang tawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag tawag na sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na wala action doors, malukas ang dugay na, si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika, close yung wala kang balo. Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets grabe, urot. no? Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na galing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung Kita mo ko na balang mo sugal. Ay, sorry. Times. Bao sila ni Ronnie Trava. Maulan nun nga hapon, Tita Wilma. Amon sudan, pinakbit nga torta. Insakto, hindi, pinakbit. Ano pa daw naglibog ulo ko, pinakbit nga torta. Hindi, pinakbit kag torta nga talong. Wow. Pinakbit may talong na nagtorta kapag idya talong. Ay, hindi kiti season subong sang talong mo, di ba? Tag 60, 70 ang kilo bilis ang talong. Ay, monitor lang kami diri. At tamyaw lang liyog kay Jonathan, kay Juanito, kay Mary Grace, Crisostomo, kay Tatay Teddy Rihida. Please greet advance happy birthday para buwas kay Tita Roslyn Gayoba. Wish you good health, more life, and get well soon. Sakto na. May God bless you always. I love you, Tita Celine. Halin ka Inday Rona Rihida Trava. Dira ka Miss Jane. Heldore Candido mayong hapon dira sa sumag. Salamat, Ged. Mayong hapon lang dira. Kag si Inday Ronaldine man. Ay, ara pagali si Angelo Velez. Mayong hapon, Tita Wilma. Patamyaw lang ko, Family Velez.
Okay, yes, Family Valley sa McKinley Bukid sa May Silay City. Sa mga listeners na ito dire sa May Silay, sa inyo salamat kag mayong hapon gid. Nanay Girom sa Bata Christian, Nay, thank you gid sa pagbulig mo sa ako, Nay. I love you too. Nanay Girom. Apartis in the Ronaldin Dinoy. Ha? Okay, at tawi mayong hapon. Always gid ako nagapamati sa inyo sa Action Radio. Titagwit ko lang gali sa Puerto family ta. Okay, ginagreet yung family, Puerto family. God bless. Okay, salamat gid 8535. My right foot. Aha. Good PM day will madamo gid ko aral nga nakuha sa programa mo. Salamat anding ni sang silay. Anding sa imo madamo gid nga salamat. Happy na ko na kung mabatian ko, na. 6351 madamo gid nga salamat. Kag syempre monitor lang kami di sa Mayla Carlota adlaw-adlaw. Wait ko sila ni Papa kag Mama Rufina dira sa Gilungan. Mamusta na kamo dira tanan? Halin kay V Mars ang La Carlota 1780. Okay, good PM. Tawi kipad cellphone ko, pwede lang i-text problema ko. Tawi kay gapamati ko di adlaw-adlaw ta. Ahay. Hindi mahilang kung matimingan, di ba laho? Nga mabasahan ko ang imo problema, makuha ko. Pero kung ma-delete yan isang text, di pasensya. Gid, no? Try mo lang kay basi. I-try mo nga naga-program ko pag-send para nga makuha ko ina. Ha? 8501, try mo gid, na? Tamiya ko family Arquilita, kag duga-duga. Kag Layan, kag Cantela family sa inyo tanan mayong hapon, kag sa mga taga Kalumpang Gilungan Kawayan from Pence. Salamat kita we kag mayong hapon 8501. Alas 2:53 na Action Radio Philippine Standard Time. Kay Miss Ems Aboso, good afternoon Miss Ems. Makita ko yun ang pagyuhom ni Miss Ems. Makita mong iya katahom ang iya pagkagayon. Abaw. Kay Attorney Dax, good afternoon. Sa bugos gid nga pamilya Miss Ems, thank you, kid. Okay. Sa gugang naton nga mga zodiac sign para sa Saturn horoscope, karon nga adlaw di na kita Capricorn na kita. Na. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtub Enero 19. Mga Capricorn, ari, ang trabaho nga wala mo na himo, may tion na, may oras ka na para nga matapos mo na subong na. Mag-focus ka na lang dira. Mas nami nga matapos mo gid siya. Hindi na pagpabosi, magpalayo ka na lang sa mga marites suno sa imo horoscope. Palayo ka na lang anay sa mga marites or sa mga chismosa. Mas wanting ang mga numero 28, 12 kag 27. Beige is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20 to Pebrero 18. Amo ni nami Aquarius horoscope kay nga may nagahulat nga reward para sa imo tungod man sang imo paghatag bulig nga wala sang kabaylo. Inang imo public service, amo ginang nagapanguna sa pensar mo. Aquarius, mga maswati nga mga numero 3, 9, 28, kag 35, dollar green is your lucky color. Katuwa naman nato ang mga Pisces, ang mga Pisces Pebrero 19 tubtub Marso 20. Mga Piscian, ari naman, ang inyo pagpakig-ugyon sa sulod sa inyo balay, bisan pa sa inyo trabaho, upod man ang inyo mga kaupdanan, amugi na subong ang ginapangayo sang panahon kag kahigayunan, na? Pero, hindi ka gin magrubo-rubo sa pagtrabaho. Kinahanglan mo man suno sa imo horoscope, halungan mo ang lawas mo. Pisces, mga maswati nga mga numero 14, 15, 33 kag 42. White is your lucky color. Sa mga Aries naman, yes, Aries, Marso 21 tubtub Abril. Abril 19. Aries, suno sa imo or sa inyo horoscope, mangin maswerte ikaw or kamo sa negosyo, ina kung may plano gin man kamo, kag ina kon umpisahan man ninyo subong.
mabaskog kag dako ang inyo or imo pagkakitaon ng imo mangin income kung mangin freelancer ikaw, di ba? Okay, ako na may kahigayunan kag may ikasarang malang nga aabi hindi. No, Cancer, no? Or Aries, no? Maswerte nga mga numero Jess 24, din ka na to, yes. Jess 24, 9, kag 37. Sapphire is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, ang imo horoscope or ang inyo horoscope na gasiling, kinanglan magpakatawhay lang, no? Magpakatawhay lang, kag tulot timbang-timbangon mo anay ang tanan, kag paminsaron mo gid anay, antes ka maghambal, o kung antes ka man mangin judgmental dira or antes ka man mag-judge para malikawan mo nga makahimo ikaw sala o kung makakita sang kontra dira. Maswerte nga mga numero 4, 10, Justice Ace kag 33 ang mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ano naman yung imo horoscope, Gemini? May ara bala Gemini, hambal sa imo horoscope, likawan mo anay ang wala mo ginapaabot nga bisita karon nga adlaw kay nga may kinahanglan ina. Na? May kinahanglan siya nga kung hindi mo gani mapasugtan or hindi mo mahatag, i-chismis kaniya. Do hindi nami. Gemini, nabatian mo na? Liwaton pa na ni Tita Wilma. Okay. Likawan mo suno sa imo horoscope. Ang wala mo gid ba lagi na expectar o ginapaabot nga bisita karon nga adlaw. Kay nga may kinahanglan siya sa imo. Na kung ano man ang iya kinahanglan kag hindi mo mapaboran, hindi mo makomplasihan, halong ka kay chismis kaniya. Mas swerte mo nga mga numero Justice Ace, Justice 8, 29 kag 39. Your lucky color is jade green. So, nabatian na ito ng atong tagsa ka zodiac sign para naman sa itong tagsa ka horoscope karon iya nga adlaw. Lunes na Lunes, first Monday, di ba? First Monday in the month of July. Pitsa 4 to Igdus Mil 22. Madumduman na itong Philippine American Friendship Day sa ulog sa karon, di ba? Madumduman lang na naton kiti sang una sang una sang estudyante pa kita. Okay? O siling ni 1478, Tita, good PM, nalakbangan mo ang Sagittarius. Why ko nalakbangan ang Sagittarius kay hindi ko na malipatan? Antes ko gina nag-commercial. Ngambal sang sa zodiac signs, ang horoscope ng Sagittarius, pamatiin na lang 1478, hindi mo pagpawalaan ang dako nga responsibilidad nga gintugyan sa imo. Kag kun ano man ang ginimo nga desisyon kinahanglan sabton mo amo nang imo horoscope kay hindi ko malipat kay ina. I'm Ponto Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ay ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pag
aga pa nga muyo sa itong 3 o'clock prayer. Mas may ari pagid sa online nagambal ang leyo. Wala kaga pamati. Ikaduha ina kaina nga zodiac sign. Wala na si Tita Wilma sang oras nga balikan nato ni na tungod ti una sa aton pagpaalam, sa aton pagpangilagad sa This Is My Life. Kag ang ato naman Bible verse nga ibilin para sa inyo halin sa Matthew chapter 20 verse 28. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. I can't say goodbye. Sa liwat, salamat gid. Buwas na naman kita mag-updenay. Standby na sa matong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Deep in the heart of me. Action! Radio!